Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Sycamore Eau de Parfum for men and women. Iyan ni siya ni Chanel. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kag tanit-tanan nga pahamot mo na kung tulokon. Kag Eau de Parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali presko kag makahang nga kahoy nga may pagkaduta, amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para sa is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kon 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay vetiver, cypress, juniper, sandalwood, spices, pink pepper, tobacco, aldehydes, kag violet. Ang vetiver, kuskus do hilamon kung simutan. Tapos cypress, malanga kahoy nga may pagkaduta. Tapos juniper, presko nga may pagkakahoy nga pine tree. Tapos sandalwood, nga oriental nga kahoy. Tapos spices kag pink pepper nga pampakahang. Tapos tobacco, nga bastante kag mainit nga herbal nga nota. Aldehydes, nga may pagkahabon kung simutan. Kag violet nga matamis nga may pagkapulbos nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!